Sa number 2, nagapabilin nga duha ang persons of interest sang PNP sa pagpatay sa kay Nuneco General Manager Attorney Danny Pondevilla. PNP nagapati nga kung matigayon nga ma-retrieve ang deleted messages sa cellphone sa biktima, dako na ini nga bulig sa ilang nga investigasyon. May report si Romeo Subaldo. Isa ka dako nga pala makutanon sa PNP kung nga matapos matabo ang pagtiro sa General Manager sa Northern Negros Electric Cooperative o Nuneco nga si Attorney Danny Pondevilla nadula sa crime scene ng Executive Secretary nga mong iya kaupod sulod sa salakyan sang gintiro siya. Mas nagduda pa gid ang mga pulis kung nga agin pang delete niya ang exchange of messages nila nga duha sang biktima. Sulod sa officer in charge sa Police Station 2 nga si Lieutenant Juanito Pastrana, dako nga bulig kung ma-retrieve ang messages kay basi dira makita kung ano posible nga motibo sa pagpatay sa biktima. Nagasalig siya nga masarangan sa PNP Region 6 o konsang NBI nga ma-retrieve ang deleted messages. Pero considering mayara kita sa forensic digital examination, no, I understand nga ang aton nga RACO o ang NBI man nga cybercrime unit, mayara man na sila sang, I think may mga tools man sila, may mga laboratory tools sila. Possibly, basi wala ko kasiling sigurado. Possibly, basi ma-retrieve ato ang mga deleted conversation. Sa panaysayon sa Executive Secretary, hubog si Pondevilla kay gikan sila sa Christmas party sa kooperatiba sa hotel malapit sa crime scene. Papulit na sila sa nagsuka si Pondevilla kag hinali na lang may lalaki nga nagamotorsiklo nga nagtiro sa iya sa tangkugo. Duda ang PNP sa sining statement kay man sa piyak pa nga side sang salakyan na kuwang empty shell sang 45 caliber pistol kag sa passenger seat na recover ang slug. Dako man nga pala makutanon para sa pulis kung nga addaw nakagapo sa seatbelt sa salakyan ang mga kamot ni Pondevilla. Pero ginaproseso na nila ang pagkuha sang mga kopya sang CCTV footages malapit sa area para makita kung bala nagasanto gid man ini sa pahayag sang Executive Secretary. Nakuha ta kagapon nga CCTV footage pero sa isa ka establishment. Pero dito daw hindi klarado kag negative to ang identity sang possible suspect. Oo. Oo. Ba't mayroon pa talang taon pagid? Mayara pa. Yung pa ka mo ni subong ang follow-up ta. Na-follow up naman subong ang results ang aton para test. Wala pa kagawa sa result. Wala pa. Natukiban man nga sa nadula ang Executive Secretary sa crime scene, kaupod niya ang isa sa mga opisyal sa Union sa Kooperatiba. Gani, ginakabig sila sa karon sa PNP nga persons of interest, kag ginpaidalom sila sa paraffin test. Sa pag-usisa sa pulis sa mga gwardiya sa mga commercial establishments malapit sa crime scene, wala sa mga nakabati sang lupok sang pusil. Gani sulod sa pulis, posible nga yara man sa sulod sa salakyan ang gunman.